Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Dos minutos nakaligas at tak ng alas sa Nuave Action Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong gabi na naman. Martes na naman nga papangalagad sa inyo para tunturan Lunes Tubtob Sabado. Las 9:30 Tubtob alas 11 sang tungang gabi. ANP Action Night Patrol. Liwat naman nga mga balbal, mga dulong sinyo sa nagkakaigo nga mga impormasyon, balita on the spot, reports. Nga malabayan sa ato sa rin nga mga action unit reporters. Mga balita, mga ka-aksyon nga base kamo, ako, ikaw, kita tanan. Ang kinahanglan sang ihibalo. Mga balita sa polis, balita sa hospital, nga maukayan, manabayan sa ato sa ring patrol. At temprano ba naglibot sa sarigid ng mga talion sa pila ka mga mayor nga dalaron sa Bacolod City. Yari kita sa Pizza Otsura, Disyembre 8 ikaduwa ining nga Martes. Sa bulan sa nga Disyembre tuwig 2020. Basta gani Martes maka-aksyon talos kita nga nagapangalagad nagapungko sa siring trono. Sa ngalang sang regulang anchorman Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon na Marlon Hinubaya Martes nga presentation. Martes nga edisyon sang inyo siring nga para tunturan. Kamusta nga to siring maka-aksyon dara sa baybayon? Halong-halong lang kabo mga ka-aksyon sa mga puloyan yung ara sa kilid sang bye-bye ara sa bisang suba akon sapa. Kay hindi faktor maka-aksyon golpe lamang nga nagabundak ang madamol nga ulan dito sa kabukiran. Di basta nga nagabundak ang ulan sa kabukiran maka-aksyon. Kung kay sama butang sa kanimalasan, nagaluntad ang ginatawag nga dalo-do sa kasubaan. Ang golpe nga pagbagosbos ang tubig nga nagausoy sa suba. Kadelikado maka-aksyon pagod damo na sa mga trahedya kaangay siri
nga nagautas ang kabuhi sang pila ka mga masamig ka biktima sa niyang makaaksyon kabataan, kundi kabataan inang mga edad-edad man nga maalang-alangan blasto nga sang kasubaan. Labi na kung kakabihon makaaksyon, damo pa yan sa makaaksyon ta sa kabukiran mo dito sa mga porsyon. Subong pala nag-iya nagatingwa nga magkapauli, kaya iba naga-overtime. Naga-overtime iban sa panguma, pag-obra sa kaumhan. Kaya halong-halong naging pasalamat kita makaaksyon nga nagamat-amat man balik sa normal. Ang lakat sa nga tiyempo naton diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa nasilinta na Disyembre 8 karon, special non-working holiday. Ikatatlo katuig ni subong nga special non-working holiday sa pizza nga Disyembre 8. Amo man nga tuig makaaksyon tuig 2020. Nga damo sang nakahibalo nga special non-working holiday gli. Kay kon sugiran ta ka makaaksyon nagligad nga tuig 2019 kag tuig 2018, way to babatsagan sang mga tao diri sa Pilipinas nga special non-working holiday gali ang Disyembre 8. Anong rason nga away tanto mabatsagan? Kaya man sa naligad nga 2018 kag 2019 makaaksyon ang Disyembre 8 sa nga 2018 nagatupa sa Sabado. Sang tuig 2019 naman ang Disyembre 8 nagtupa tana sa Domingo. Tiway klase, way man obras taratapan sa gobyerno. Subong niya makaaksyon na batsagan gid siya. Kaya manti ang Disyembre 8 subong nagtupa sa adlaw sa Martes. Kinakahambal ang mga empleyado sa gobyerno ba ay special non-working holiday gili tuod, no? Kayo ba sila obra? Sa bahin naman sang pag-eskwela makaaksyon sa mga bulutuan. Way Manila batsagan sa mga 2020 ka manti way man yan sa face-to-face nga klase mga kaaksyon. Ati sa bagay basta gani nga special non-working holiday sa bugos nga Pilipinas, mayara mga kaaksyon kita yang sige gihapon ang pagtrabaho. Ilabanagin sa mga pribado nga kumbuyahan. Pero mayara na sa pagsulundan ang Department of Labor and Employment o Condole. Yan ang ginatawag mga kaaksyon nga pay rules. Hindi niya payroll nga kwarta sweldo ha. Pay rules pagsulundan. Dapat tumanon. Kung sweldo sang empleyado nga nagatrabaho sa special non-working holiday ang paghahambalan. Simple lang eh. Kung ang empleyado why nag-obra bisan special non-working holiday, kaya may ginatawag nga no work no pay. Why ka obra? Why ka pay? No work no pay policy. Amo nang i-apply maka-action unless magluwas kung may kaugalingon pag nga company policy ang isa ka kumbuyahan. Company policy, company practice, o kung mayara sa ginatawag maka-action nga collective bargaining agreement nga nag-grant sa payment sa special days. Di mag-special non-working holiday, gamay-gamay malang porsyento nga dugang sa sweldo, additional 30% sa daily rate sa unang 8 ka adlaw, first 8 hours of work. Amo giman ang kalawigon sa obra sa isa ka empleyado mo. 8 ka oras maka-aksyon mo managani sa gobyerno. 8 working hours para. Di ka maglapaw na, madugang naman eh. Matupa siya sa mga ka-aksyon sa ginatawag nga overtime. Over ka na. Sa mga taratapan sa gobyerno, pwede ganyan ma-apply. Pero ang gobyerno maka-aksyon sa isa sa mga ahensya nga ang kalabanan nga mga empleyado na awhay pas pulis obra nila mo. Nga pungkoon lang kay galing kay
Hindi mo man quiz ang basol ang ultimo nga empleyado kamanti depende man na sila sinita sa tagsa ka mga naga-supervise sa ila supervisor nila lang sila magbatong-bato na nga wala man sila laging sugo. December 8 Makakson special holiday nga man kay man ginako memorar subong ang Fest of the Immaculate Conception. Ang Conception mari 30 saya. Ang Conception nga waay tiga imbesti letter C Conception yang lugar dari sa Negros Occidental dari sa Metalisay City. Ining Immaculate Conception TION punta. Bon sa ringon Makakson kafestahan ni Immaculate Conception of Mary. Si Mary Makakson mo sang principal patrones sang pungsod sang Pilipinas. minutos nakaligan sa tak ng alas 9 Action Radio Philippine Standard Time. Mayong gabi, salamat sa ato sa mga nagaboritor temprano pa sa ato sa live stream. Mga live streamer naton nga mga ka-action. Sa ato naman sa gaboritor sa YouTube sa Action Radio Bacolod. Thank you, thank you. Oy, 17 kadlaw na lang maka-action. Pasko ako din na. Oh. Auna ako sa inyo, tanan. Amo man ang uso kada bulan sa Desyembre, pauna-una malang ni. Pauna-una malang ni Muno, di ng Pasko ako. 17 days before Christmas Day, kag 24 ka adlaw naman maka-aksyon na bilin. Antes kita mag-abay-abay naman sang tuig 2021. Pero ang selebrasyon sang pagsugata naton, pagsugalaw naton sang tuig 2021, daw bangin masubo inihaw? Daw hindi ni madinuagon haw? Kaya may ara na sang anunsyo kung may ara sang palayag niya sa Presidente Rodrigo Duterte nga nagaplano siya nga i-implementar ang total ban sa mga palupok. Ang naluuyan ko ni Makakson ining mga nagkapital dako na sa pagnegosyo sang palupok bla. No, sa industriya sang firecrackers dari sa pungsod sa Pilipinas. Di magsiling kita palupok ang sikat nga lugar mo ng area sang Bulacan. Daw, ti ko dayon ning total ban Makakson nga palayag plano ni Presidente Rodrigo Duterte. O daw nga ang nag-anunsyo siling di man si mismo si Presidente Duterte o nang iya sa nga spokesperson nga si Atty. Harry Roque. Sa mga adlaw mo na ginanunsyo ni Roque, sila nga nakahambal na kabuno na sakon si Presidente Duterte nga may plano sa nga i-implementar ang total ban. O silingon, wain niya sang lisa. Wain isang dapat magparupok sa pagsugalaw sang New Year. Kaya pag kinaulat nyo, dapat amat nyo na tipuna ang taklob sang kaldero nyo. O hindi man na, di ba? Hindi ba kita makasiling ipos-ipos kag mangin matinong malinong nagid ang selebrasyon ta sa December 31 sa bispera sa nga bagong tuig. Kamate kadamo man sa mga bagay nga pwede naton magting-magtingon agod nga makatuga maka-aksyon sang gahod. Eman based sa tradisyon sa pagpati sang ato sa mga katigulangan, ang tinutuyo kun nga ang nagapalupok kita sang firecrackers sa pagsugalaw sang bagong tuig para kuno ang malain nga espiritu, ang malain nga malain nga imahin, malain nga hangin. Daw tanan-tanan nga malain kuno sa tuig 2020 maglayas para kapag sulod sa nga bagong tuig. Bag-o naman nga malain. Sige, matamat nyo na tipunang inyo sa mga kaldirong kuwi na. Mga kalaha nyo nga gupi.
Kaya mo na lang ng patik-patikon ta. Pag abot sa December 31 mga ka-aksyon. Di ako dari man tagyapon Aksyon Elmar sa 31 dari ka sa 31. Oo, Webes na ho. About piho dito kaya sa 31 si mo sinipuluyan. Ako ya continue ni gapon. Tapit sa 31 astas no ang gabi ni nga pungkuan ko ni gapon. Sabagay, tidaw-ana na makita nga sa pizza 31 ya sa gabi sa paggasog alaw pagsunod sa mag-untuig. Imbes sa litson manok, litson na baboy nga tubang tatani at tubang ta mikropono. Sige, 24 diyas na lang. Tuig 2021 na. Oy! Ari bala kundi holiday season sa mga ka-aksyon. Holiday season subong. Atensyon ha. Sa mga mahilig bla sa mga promos ni. Subong nga holiday season. Sa mga pagkagat portion bla. Para kuno mayara sang batunon nga premyo. Hindi man tanan. Ang kalabanan nga mga promos mga ka-aksyon. Liti mo mana. Pero hindi gid malikawan nga dari sa pungsod Pilipinas ang Pinoy kag Pinay. Matanda gid mangita sa pamaagi, hindi gid malikawan maka-aksyon nga may mga tao gid kontinuga. Ang balatyago nila maitom. Kung sa mga kahoy pa bukagon. Sa simple maka-aksyon, nagapanunto sila. Kag nagapang-into sa ila sa di isig kapareho. Panunto, pangintong ila sa di opisyo. Sa cellphone, sa social media, pati gani maka-aksyon sa sulat o kung sa telepono. Pero may ginapaagi ini nga mga gawi sa mga sindikato. Importante ini maka-aksyon nga paandam subong nga holiday season, paandam na pahanumdum pa sa taran-taran. Bangod ari na kita sa bulan sa Disyembre. Pila na lang kaadlaw maka-aksyon Pasko kag bagong tuig na. Dapat na tinandaon kita, mahinalungon kita, kag hindi basta-basta magpadala sa mga matamis nga tinaga. Nga inyo sa ning mabasahan o kung mabatian. Bangod imbes malipayon inyo sa ning holiday season. Pasya sa ulihi mangin madulom. Bangod mahaw astran. Ninyo nga manggad kag tilago nga pundo. Magahubas. Ganaw pariho lamang sa isa ka suba nga namalhan. Bangon sa isa lamang kapisok maka-aksyon. Dula wasi ang industry nga pinagabudlayan bangod sa pabainto sa mga sindikato nga sa kahit sang tinuga. Nanong balita mag-aksyon ang agin muno kuni ang balita nga isa ka lugar mag-aksyon although nga tiwagin mention pero tinaban-laban dito na si Resang Luzon. May mga nabiktima sang scam ini paagi sa email, electronic mail. Kanamo-damo sa mga gagamit sa ng email ni kabantik kalabanan ng mga tao limitadong pagwa mo. Ang natabo maka-aksyon based sa panagwiron sa mga nagkalabiktima. Ang mga biktima nakabaton ni sila sang mensahe. Ang mensahe nagasiling nga nagdaog sila sang cash incentives plus may discount pa sila. Halin sa ila sa nga bangko nga gina-deposituhan. Pinamo dari maka-aksyon ang nagkagat ho. Ilabenigid maka-aksyon ang may-ara sang account sa bangko. Damo ang nagpati. Ang natabo sa maka-aksyon tingin pangayuan sa detalye sa ila sa nga pagkatawo. Pero sa ulihi ini nga detalye amogali ang gingamit sang sining sindikato para makuha ang ila sining bank account. Ano nga hindi naman ibag-o ka nagliligad ng mga tinuig mga ka-aksyon na mga kaangay mga sining budos. Puruti sa masabi ini mga ka-aksyon kakatabo
sa holiday season bagod nabalaan nila nga mahapos subong biktimahon ang kalaban ng mga kaaksyon naton. Why nito pong katunto katunta nga mga tinuga mo? Aring panagwiron sa isa ka biktima mga kaaksyon, isa ini siya ka babayi. Nakabaton siya sa ginatuwag nga Black Friday gift. Ang Black Friday gift 5,000 pesos plus by 15% pa sa nga off 15% discount sa iban nga serbisyo sang bangko. Pero sang siya makaakson direkta tugyan sa isa ka website nga ining website wala gid sang kinalain sa ginatuwag interface sang iya bangko. Sang siya ang mag-login mag-action, diri na siya nakabaton sang mensahe. Mensahe sa cellphone niya, mensahe pagi sa text. Nagasiling mag-action nga nasaylo na niya sa kwarta sa iban nga account. Kasakit, no? Kapalaran na ringatan sa babae ni. Ang iya sa kwarta mag-action nga 11,000 pesos nga gastuhon kontante sa pagpadayalisis sa eseneng amay ay dasig pa sa 120 kilometro nga dalagan sa salakyan nga nawasiho. Sus, grabe nga mga tao manuginto, no? Kung madakpan namin higtans liog kag paghos kabayo, bla. Yan ito yung gastuhon sang anak ni. Pagpadayalisis kung tani si eseneng amay ho. Kapato yung nawasi. Hindi lang ini nga babae makaksyon na biktima sa pareho sa nga mudoso. Mayara pa nga stinta pagid ka mga tao sa damo, no? Stinta pagid ka mga customer na biktima man makaksyon. Ang tawag sa nga mudos ni phishing o kon panginto sa internet. Hindi niya fish nga isda nga F-I-S-H ha. Kundi phishing P-H-I-S-H-I-N-G. Panginto sa internet. Ang bangko mag-aksyon may inisal nga patag diri. Siling sa bangko nagadamo ang phishing incidents subong nga may pandemya. Siyempre, ay limitadong pagwa sa mga tao subong kalabanan nga transaksyon ginapaagi na sa online o kon internet. Paano ba lang malikawan o kung hindi mabiktima siri kag maprotektahan ang inyo sining nga pinangabudlayan gin pamalhasan. Importante nangin matanda, hindi inumpati. Dapat ang usisa kamo anay kag hindi dayon maghala na lang kasugbo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! 3 minutos nakaligas sa tak ng alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Gapaurok-urok na si Itik Alisbo dara sa may barangay Tangobho. Damyayo kuno Nazareno kag Soberon family sa Hacienda Palencia. La Carlota kag happy birthday sa anak ko si 3rd Alisbo, birthday gali na 3rd. Ang katamyaw Itik paurok-urok na. Wow. Happy birthday. Sa kay 3rd Alisbo halin sa imo sa di mapinalanggaon nga may. Si Itik Alisbo dara sa purok pagidait sa barangay Tangob. Tarang-tarang nga mga taga barangay Tangob nga nagapaurok-urok banda. Last 10, 4 Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Ano pagkalibas sa mga balita mga ka-aksyon o yari na kay Inaha si Agriculture Secretary William Dar. Ano ba lang iya sa rin anunsyo? May good news again bilin sa San Negros Occidental. Pero ining good news mga ka-aksyon bantayan tadi ko matuman yun ni. Mayara kuno sang 768 milyones pesos. Ngagin pain nga pundo para sa Negros Occidental para sa 2021. No.
Sa balita nasyonal makaakson isa sang naggarin ng kadol nga balita sa bayan sang nasyonal. Ari taralupang doon yung makaakson ho. Ang balita nasyonal ta, misteryoso. Ang balita international ta, misteryoso man. Upod man silang duway man. Ini ginatawag nga mysterious shooting. Mysterious shooting ni. Tinirong isa ka official sang NBI. Hepe sang counter-terrorism. Din sa gentiro, sa headquarters mismo sang NBI. Susperte, no? Grabe kay isog sang tagluthang. Isa pa ka misteryoso nga balita dito sa India, di ba? May isa ka misteryoso nga masakit nga libog ulo sa mga health personnel to. Ang subo dali nga balita ka may isa na ka persona nga napatay. Damo-damo ang na-infect mga ka-aksyon. Bao hindi lang magsunod sa COVID-19, ha? Huwag pagani ka bago ng kalibutan labi ng Pilipinas sa COVID-19. May panibago naman nga misteryoso nga masakitos pungsod India. Sige, 6 minutos nakaligid sa tak ng alas 10 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa saring abahin mga ka-aksyon, manoon tara na ng observation report sa ato saring patrol. Naglambi yung ato saring taglibot sa Bacolod. With aksyon na Nixon Tahom sa aksyon na Del Mar, ang ato saring pilutos patrol. Manoon tabi na ang observation report pulso sang syudad. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Sa patrol with action Jan Diaz. Aksyon Jan, mayong gabi, please come in. Amula na yung lupok dason lang. Daralang ko to, buhay na lupok. Away na yung lupok. Ano lang, wiso lang anay ah. Wisol lang, wisol. Wiso lang danay, kay nali, bla bla mag-alang tag mabalang tao nga na ano man to man. Ang lupok tani, do mo ito ginulak naman po. Oh. Kaya ito malang alang, ang lupok out. Ang lain lang palukpan nyo, pero ang lupok, nasang palupok do, ano lang, kulokontol lang anay, no? Pero aksyon Jan, halang paglibot yung kay na, may dapat ni Angay man kamo lupok sang firecrackers? Ina ang matuod, naragit. Yara man. Panumdum sa totalan ng takso na may gabi lang galit sa totalan yung matag palamati ang pagkakaroon sige kami libot na may panyempo na ton ka aksyon mar. Na bulabugnaw ang panahon at kalikiti may mga cases kaysa nga medyo magulugal umo, nagatulat-tulat bugnaw gid bitog na tugnaw gid sa mongya. Amo giniguro pa sa duga Marso no, pero mainit-init din siya kung mabot na ang bonus. May init sa kunara ng 13 month. Galing kay may ban, galing nga mga kumbuyahan, bala, nga ang ila 13 month ang kondisyon mar, tunga na lang. Kaya kadumdum ka to pag pandemic, tunga dumi nagmando, tublang ang tunga, ihatag temprano, kaya kinang lanon, tunga naman pagka December, abi. Diba namon nga mga kilala, may mga tunga, naglilibato na mga huy sila subong kay, ang balila, tunga naman ng bato namon, kung lagi dyapo na. Kinahatag na temprano pang tunga aksyon mar, no? Ang pamangkot mo palupok at ikidingagaw nila anay nagunas na kayo pamangkamba si President Digong nga iban ang mga palupok aksyon mar. Nagpalupok sila una pero part niya sang ila programa. Kay karon nga gabi kita gani event sa aksyon radyo Bacolod nagtambong kita sang ginpatigayon nga formal kag official turning on or lights on activity sang Yoyoland bra. Kakilala ka sang Yoyoland. Ang yoyo yang nga hindi nga ginampangan ano gana yoyo ano? Ang ginamamo na sa kamot na blado yoyo man ang panawag yun, di ba? Ang formal nga nag-lights on karon gabi ang Yoyoland. Amoy sa ngalan sang Christmas Village sang sikat nga negosyante nga si Mr. Jerry C. Ang yoyo action dyan is YOYO man? YOYO. Okay. Ngalan ka bata, yan na ang kapaturan action mar. Sige. Amo na tawag yung Yoyoland, kay ngalan na ni Yoyo, ang bata yung lalaki nga kamanguran. Amo man na makita nila, diba? Basib na karoon na balon nila, naman may ginasamba silang tao nga may mga picture diri may picture dira sa pag-entrance mismo sa Yoyoland ang dako nga itsura ni Yoyo sama na ang bata ni Jerry C.
sa isa dala ka pader, meron tsura pag ito nga sa nga lalaki man. Amo na akong si Yoyo, bata na siya ni Mr. Jerry C. Actionmar, ang tagiya ka Stone Hills, kag of course, no, tagiya ka construction company, dari man sa may probinsya sa Negros Occidental, kag iban pagid nga mga probinsya, nga may mga proyekto man sila. So, kada tuig na ni, doon mga 13 years na bala mo, kay since 2007, may-ari na din sila Quezos Village, subong, timiaran sila pero ang concept nila pang Yoyo Land naman ko nga design. Ano na action dyan? Free na sa tanan nga tao? Pagsunod na? Yes. Every year free gini siya. Ang kakatabo makadto kada galing kay subong lain. Kung last year pag gusto ka gidya, bisan kapila mo pa da action kung pila kada ka oras magtener abe. Why gidya problema bisan magdinaguso kamo dara kay tiway pa COVID sa una mo. Subong kay may COVID-19 na, may bago silang mga policy nga ginapatuman. Di ka ngay sa mga mall, ka ngay sa mga establishment, suksok kag face mask kag face shield. Magpa-picture, pwede mo kuwaon, no? Pwede mo kakson imong face mask, face shield, basta tapos balik mo naman liwat. Ikadua, dapat may social o physical distancing gid. Kaya ang kakatabo sa Action Mar, hindi sa pagusto pasulod, bala? Panguna, gagawa suludan ng tao, subong may nagabantay nga gwardya, kontrol nila kung pinalaka tao to ang ara sulod. And then may gapila lang sa Gwa Action Mar, sa village mismo. Tapos pakalan tao na nila kung pilang gagwa, amo malapasod doon naman nila balik. No, para mapunan lang to kay according kani sa kay Ma'am Margray si bala ang bata nga babae ni Mr. Jerry C nga na-interview na to na ang Manila 300 ang actually capacity sang ground. Galing kay hindi na nila mahimo nga 300 gid, usually madlagan lang ko ng mga 100 o to 120 abi ang pwede nila ma-accommodate nga magkapatunga sila dira kag magka-photo picture kay damo subong ang Ferris wheel bala na nila ginaara madas kilid gibot na to nila Christmas lights man and then may mga boundaries dira o kung may mga design galing kaya mula nang kinalain subong why na to yung second floor Action Marlon no at pumunto kina si Vice Gov Jeffrey Ferrer do si Mayor de la Cruz ang Don Salvador Benedicto Tumanto Police Colonel Palge Mayor Bing of course si Mayor Bing Nodal Diacaina si Councilor Renesito Novero, si City Ad Emang, damo to kay nasa mga official man nga nagtambong kay may countdown and then get lights on and then after sina action na ang ginapamangkot mo bla, may fireworks display. Alas na ibito kay inamo tong pag sinigabong bla kay ginulat nila kay kabulok ko nag-ulan kabay, nagtulot talit nga daan sa ngapon, tikaw baan man sila? Dali mga bindo, tublang gipangmutang nila nga mga fireworks. So ginulat nila nga mga plastar kag magululaw-hulaw and then mo naman to pagpasiga nila no pag patigayon sang fireworks Action Mar mga alas 9 sang gabi. Tahom ati kay permi maldag kada tuig sila dara lugar ya nagapa-fireworks display gibalan sila yamong tahom na dang ilang fireworks Action Marlon no. Gali kay mo lang na kay ngagaw kay wala pa bala naka declare nga dapat wala palupok diba si kuha nilang opportunity na mismo Action Marlon no. Ari may interview kita kay Ma'am Margray C. May ayo sabi sa publiko anong dapat imuon sang iban nga nagakadto dira mismo no sa may Yoyo Land inagri sa may 18th, 17th kag 18th Street sa San Agustin Street in Action Mar. I think the sakop para da sa barangay 7. Do barangay 7 para da sa sakop area, Driman sa may sulad sang Bacolod. 2007, it started as a simple decoration of the house. So eventually, nag-enjoy kami nga, siyempre, ang nakahatag kami kalipayon sa mga tao. So we improved it every year. For this year, the concept is Yoyo Land. Yoyo is the name of my brother. So, in pangalan siya namon under him because Yoyo is my youngest brother. Siya nag-give someone happiness. And also, with me, we also give happiness to the people of Bacolod and the province of Quezon. May mga gintong dugang ka mo sa concept ninyo sa mga design. This year we added moving animals in front of the hotel. And then other than that, how about in terms of pagpasulod again? We should follow the strict protocols to wear the face shield, the face mask, practicing of social distancing. Ma'am, last time, ginakontrol ang guard, no? Ang pagkadamuhan sa nagasulod.
Yes, yes. How many, for example, Let's say ang capacity ng Bilog na street is 300 ma'am. So we can't accommodate all. So we lessen the people. So may guard both entry and exit. so instead of malayin sila sa bus? Yes. So we, para mga crowd control lang. Okay, ma'am, kung natutuman ng ligat, baka nag-open, nakabulong? Yes. Pero today is the official. Yes, the official grand opening. Okay. Pero how about ma'am, is it open for the public still until when? Yes, until siguro December 31. December 31. Okay. What's your advice na naman sa makatso? Dali ma'am, mapalo sila po. We invite everyone to visit our Christmas village. Just practice the standard protocols, wearing of face shields, face masks, and we wish everyone to siyempre enjoy. Ito siyempre amon small way of giving back sa mga tao sa Bacolod, sa mga gabisita na makapalimay kami. 3 years na, no? Aksyon naman nabatian si Ma'am Margaret C. Bata ni Mr. Jerry C. Kagabaling nga nagatindog bilang organizer sang Yo-Yo Land. Draman mismo sa may 17th kag 18th Street, no? Sa piya kamay lakson, may nagapamangkot sa ton, with regard pala sa may lakson extension, ang 4 lanes dira. Sa mga late tuners, kay na section reports afternoon edition, kapag man section mo, nabatian mo itong interview na ton kay Mayor Bing Loradia, yaging confirm nga right after inauguration, buksan naging man sa publiko, so expectaron na ton nga mahimo mangin na makanay naman ang trapiko dira sa may Araneta, particularmente sa may Magsaysay Araneta, kadulong sa may Golden Field, kay dapat ang mga dipasay nga jeepney nga may ruta alihis downtown area nga alin diri sa may downtown area mismo Action Mart da nagin man na sila malabay mong sa may luxury extension and iban nga mga private nga salakyan usually da nagin man na malusot agod nga ma-lessen o kung naganagan ang trapiko diri sa bahin sang Araneta Action Mart. Damo nagmamangkot, this is 70 million, consists siya sang components nga anom kabilog. Kung hindi ko magsala base sa secondary record, isa direction Mart na tagali naging butang sinabi nga sidewalk bala. Kita ka diri sa may San Antonio Abad, doon mo lang sang itsura niya, doon may alagyan, Lacson Mars ang tao sa kilid, ang taytay. Tapos 4 lanes na siya, kung makita natin diri, wala labot sa dira. Ang kalabaon niya sa kung kasangkaron, aras at 35 meters. 35 metros, ang mga kalabaon niya, ang iya naman nga kalaparon, mga 12.24 meters Action Mart. Pero kamaluka, ginatawag din nilang pinakalaba, kung pinakalapad nga taytay sa Bacolod. Sa Bacolod lang galing, kay kamaluka sa ibang nga taytay, sa ibang nga banwaya, may lagba-lagba. Pag mo, ang bago, I think doon maraba man ang bago nga taytay. Damo pagid mga taytay nga lagpad man kag lagba Action Mart. Kaya harapan na doon sa nga NGC signature abi, valido itsura bala do facade sa NGC, then may arada drainage kay butang, may road pavement sila kung pasemento nga dalan, mga almost 500 meters salindra sa may intersection point sang Magsaysay pakadto sa taytay mismo kay dong ikayo nilang dalan aga mas ginpasangkad nila Action Mart para lang nga malabyan sa mas madamo nga mga motorista pakadto of course draman sa may taytay sa may Magsungay Bridge. Gambal sila no nga Magsungay kalayo sa Magsungay. Magsungay Bridge sa kay gaangot pa sa padulong sa may barangay sa may Magsungay Action Mart. Ang suba. Ang suba nga ila no. So panawag nila Magsungay Bridge pero actually ko lang to na the boundary na nasa sa barangay Alihis kag barangay Singkang o galing na kay ang area gid mismo ya sakop sang barangay Singkang Airport Action Mart. Ang ginatawag son dyan nga na river riprap, manasang flood mitigation. Ang itsura sa madali sa skillet na sa? Skillet lang sang tasang suba. Balik kung mag-ulan, magdamol ulan, magbaha dara na magi. Dahil magi, oo. Hindi mabahaan tanto ang simento or dalan mismo sang taytay, madasa? Yes, kay dumiara sa do drainage bala. Okay. Nga do sa mga sulod Action Mart sa Manaog. Ang tubig diretso para hindi magbaha ang dalan kag ang taytay mismo. Kag isa pa kay dapat ikawan possible magdanlog pero at least before ano damong spill, damdam ka na nga do ano sa blado plansa nga nagadigapok na ko maglabay ang slakyan. Pero at least subong ng sementado sa konkreto. So, at least mas bakod sa kunlang tawon kung maglabay ang mga salakyan. Galing kiti, hindi na madula yan sa paminsaron kag pananawan sang tao nga sa dukadako abdi sang ila pananawan sang kantidad lang sang budget. Damo sa nabigin na komparar like sa Manila kag ibang nga lugar.
So kita mo sa Facebook page sa aton kay post sa radyo damo gid ang nagkomentar. Pero timi mga statement pun masami ang lokal nga gobyerno sa Bacolod Permanente na kaina sa Bacolod City Mayor Evelio Binguradia sa aton nga interview diri sa Action Reports Afternoon Edition nga gin-live naton kaina amo na yung pagpatag Action Mar. Sa Sabado, may ara naman proyekto, ilang taon pa, ano naman ang reaksyon sa publiko, kaya do may proyekto naman ay groundbreaking, isab lang na, do mga, matikatuloy na, do mga 230 million to, do museum to sa, I think do sa lugar nga gin-donate plus ang pamilya, Yanson Action Marlon. Ano sa inauguration o kung groundbreaking pa lang? Do groundbreaking pa lang. Groundbreaking pa lang, guro. Kaya daw ay pamapisahan, guro na lang kuhan? Construction? Wala pa. Kaya daw bago lang action man nakatawag ang office ni Senator Mig Zubiri nga development may kang tanan sining ilab lang ang proyekto nga ini. So do groundbreaking nila. So sa Conferential Road na sa Dampimong. So balik kon mag-groundbreaking, ti good action dyan na sa, laban-laban, madayon na sa? Yes, do mo ginamata na groundbreak, mauyat naman na si Mayor Bengda sang pala, guro eh. Pala eh. Kot-kot nila do tada tapos itong puka nila na do plano na. Na doon mo na sa Matabo Action Market. Circumferential road sakop sang barangay, ano naman, kabog na siya or? Do Alihis yun Action Market. Alihis? Okay. Kay kung sa piyak na iya nakatangob mong kadumdum kay nasang Orola, Bla family nga duta. Daw tangob na sa ano nga pinakapurok to ng gindimolis to bala daw tangob na ng area sa Tabok Action Mar daw na da San Antonio tong lugar to na doon San sa Tabok Antonio nila do ay man ang maristro nga purok sa barangay tangob San Antonio gani man siguro naandan lang guro nga tawag na San Antonio gali kay kalulayo na kabahay so dili na tampi sa kabog bala pero I think ining sa ilang area do iyan ni ka barangay Alihis na Balanta na ako mahuman ng Coliseum. Ano ni museum? Museum. O mabalanta na ako mahuman ng museum. Kaya matatak na ako din ng address action dyan. Okay, after museum, do may Coliseum, pagid mong. Wow, dua kasyom ba? Do kasyom. Ang Coliseum niya, do dako-dako. Basta do in total, ni ko nung project, do mga billion pesos ni Action Mar. Bao. Okay, do ikaw dito talon blank tanang yung proyekto. And initially, no, do mga billion pesos worth of project kini siya. Pero una ni ang museum kay do iyan ay national. Iyan ni Senator Mig Zubiri. Kamo to kinabala Mayor Beng, I think kamo ni ginaulat nila sa Saturday. Ang plaza naman niya report damo ka pamangkot ng plaza. Kaya makulot ko do pa ka lights on. Mayara na ginapreparar, no? Hindi man guro mo paperde kay ti kabalo katong taom sa ibang nga mga syudad kag banwa bay. Ang Lagon Action na dyan sa December 10, lights on, lasay isang gabi. Mahal kagin mo, no? Mo ko, to ako lang malipat pa. Lasay so ito to, Webes, no, Webes? Yes, December 10. Subong ginaplastar na action na dyan ang mga Christmas trees, nga mga matag-as na rasulod sang compound sang Capitol. I don't know kung attract niya, makainganyo ni sa pagsulod sa medyo madabot-dabot nga tao sa Agon? Galing kay Tiko na mo man Japon, medyo stricto ang policy. Oo. At ang taon tayo, basip lang media, kag-opisal naman na magtambong ako. 50 lang garo gapon ka tao. Gani, man. Pero ang... Papicture ka sa gwa ka lang, dalan lang, di ka lang mo sulod sa Lagon. Kaya ang... Okay sa bagay, ang ilang Christmas tree nga dako, araga tubangs may makdo. Araman dati kay inubo naman na kag grills naman na ang pade ang ang gate pwede ka picture sulod sa taon gina no ang plaza ya do may bilin na sila yung plastar may dako ng anghel at yung mga angel kining Bacolod non bao kabay pa nga di magdamo mga angel da ha amo na lain kun lain nga angel galupad-lupad Gapula ba lang lagyan akson dyan sa plaza? Gapula gini kay may mga kahoy yung putan nila pulang Christmas light. Pulang. Pulaan eh. Kag anggin butang nila akson dyan nga talapakan, panawags naman. Pula man no? Pula man no? Bricks do pula. Pula man, tapos pula man ang palibot. Ang sa kahoy na bala, pula man na sa ilang asanga. Kula na lang, ako dahil lang kay Angel, wala nilaging pulo. Pulo lang, galing plaza magamon eh.
Oo, pati may kita ko to, may members ng nativity scene na bala, sang ano ganyan panawag na? Basta nativity something, Abilen, ang isa ka member sa Abilen, nakapulaman. Di ba, malamo na kayo nakapula. Basta gani ang anghel, hindi lang magpula, no? Kinalim na line-line nga anghel, galupad-lupad. Discuss sa akin. Bantay na to kung sana na, at least, mapakita na to, kita ang taong itong himamaylan, kita ko itong ligad. May pa-fireworks display ng himamaylan mo. Perting himamaylan, may ila itong municipal hall. City hall gali, tao man to. Ang silay, doon naka-lights on naman ang silay, no? Wala to na po nakalota, do harap na naman goro. Pero di ba kulod, banda sa to maka-action diri, ato tawagin update na to, ando halos everyday, nagapakita kita sa lugar nga may mga matahong nga madisenyo na labot na to sa Alihis, gani sa may DC2, sa may Regent Pearl Homes, labot na sa Coca-Cola, diri sa may Sonil Sampe, diri sa Otodman, ni Mr. C, diri sa may Barangay 31, damo na kita ng libutan maka-action, madamo pagkikita sang ipakita naman sa inyo. Karon na, ang mga detalye sa mga balita ng tipon sa patrol, diri sa gyapon ninyo batihan sa naman nga pagpangalaga at mga ka-aksyon. Sa tutunan nga mga ka-aksyon, tandaan nga isa sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa batala sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Aksyon Night Patrol 54. Salamat sa observation report sa ato sa Ringa Patrol with Action John Diaz, 10:27 Action Radio Philippine Standard Time. Angel nga wala pakpak, delikado tada, pero ang nakapula daw okay pa na. Hambal ni Tek Alisbo. Action Night Patrol magabalik sa report na sa ato sa mga Action Unit Reporters. Standby, balik kita pagkatapos rin. Okay, diri kita sa ato sa pag-acknowledge sa monitor sa live stream. Cory Vidaha, good evening, watching from Kuwait. Yvonne Bueser, good evening, Action. Sir Marlon, done sharing again. Salamat. Tuto Dundi Blanca, mayong gabi ang amigo Action Marlon. Lantaw lang ko di live from Talisay City. Edgar Tanaya, good evening, Action Marlon. Always watching live from Canduri. Lizelle Miranda Sakari, good evening, Action na Marlon. Araman si Alex Fuentes. Nonoy Elmer Eliano, good evening, Action Marlon, watching live from Commonwealth, Quezon City. Ima Alcuala Kelstrom, good evening, Action Marlon, watching live from Sweden. Rose Guevara, Araman, no? Si Rose Guevara. Si Andrew Juan Knights, good evening, salamat, si Andrew Juanites. Jocelyn Kalamaan, good evening, Action Mar. Alex Armontesa, mayong gabi. Gapaurok-urok na si Alex. Si April Rose Loxin Generato, 17 days before Christmas. Hambal ni April. Okay.
Tamyaw sa tanan nga tagpalamati isang action radio hambal ni April. Ima Alcuela Kelstrom, please greet my friend Maria Teresa Halandoon, Flores of Barangay Sumag, Bacolod City. Thanks again, stay safe. God bless. Thank you, gina. Alex Montesa, opo naman liwat sa imo sa Parok-Orok hasta Nadi Horagok. Salamat, Alex. Rowena Castillo de la Cruz, good evening, Axel Marlon, Hinabaya. Jose Mongcal Torilla, good evening, Parok-Orok lang kami sa Binalbagan, God bless. Si Homa Lomina, good evening. Si SJ, Gang SJ. Mayong gabi sa Marlon, kag sa tarantaran nga family ko, Gangi sa Jugs Cafe Food House, sa La Carlota, Watsing from Switzerland, God bless. Salamat. No, si Gangi. Imelda Tabunda, approve. Jocelyn Libones Poho. Jessica Dumalauco, Tapdasan. Mayong gabi, Action ay Patrol, watching from Cainta Rizal. Jessica Dumalauco, Tapdasan. Thank you. Arama si Victor Tugaf. Good evening, Action Marlon. Jessica. Okay. Mayong gabi, Action Marlon. Good evening, watching Jessica. Salamat. Si Didane Jonah. Ay nano. Wala party. Wala fireworks. Wala disco. Wala wala overnight drink. Wala video, okay. Hamal ni Didane Giona. Jessica, mayong gabi sa Marlon. Pa-shout out naman sa mama ko, Leslie. Papabando kag sa Unica Iha, Hani sa Porok Santan, Barangay Takuling. Michael John P. Season, good evening sa Marlon. Keep safe. All Action Radio anchors, staff, and crew. Monitor from Chato, LEC, Paranaque. Thank you. Martin Aliling, good evening po. Diden Jonah, warm scam, click lang ila capital si imo, taran muna info ax nil. Hambal ni Diden Jonah. Alex Montes, damo di Sir Marlon, ga sinulod sa email ko. Damo ko to kay Alex. Lily King, hello. Hambal niya Alex, advance happy 8th birthday to my goddaughter. Charlotte Cha Miharis. Manabong gid nga salamat pagpalanggahalin kay Godfather Alex. Sheila Gilaran Tiangson, thank you. Ramona Azero, evening Action Marlon, watching live from Barangay 35. Imelda Hamelo Banguanga, bayong gabi. Ma'am Imelda Hamelo Banguang. Melanie Bernas, good evening Action Marlon. Jerry Acero Jr., Action Mar, good PM, salamat, thank you. Anthony Jones, Avilio Siblano, good evening Action Mar, salamat. Si G. Sang, SJ, G. Sang, or SJ. Shout out from Oriental Mindoro or sa lahat-lahat ng mga taga Oriental Mindoro. Maraming salamat. Jenalyn Banjola, good evening. Gabaritor ko ni live FB halin sa Quezon City. Hamal ni Jerry Acero Jr. Axumar ang dalan halin sa Sumag pakadto sa Santa Fe. Tapos na, salamat. Halin sa Sumag kadto Santa Fe. Pa-check tabi kung natapos-tapos na man. Jenalyn Banjola, okay. Raymond Barato, good evening sa Marlon, monitor lang ko din sa China. Kamusta ang China? Arada si Raymond Barato, ga-monitor sa sinigid ng mga tarion. Ay balikan taraman dugay-dugay. Napamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanan Tinuig nga nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo
Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano ng kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba.
Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa Siringabahin, Hibalaon tara ang detalye sa mga balita sa atos sa mga aksyon unit reporters. Kaya nasang aga mag-aksyon may mga alas 8 ang kapulisan sa Police Station 1 nagpatigayon sa operation. Agad itong marakop ining ginakabig most wanted person sa kasong destructive arson. Narakpan ining 19 anyos nga si Crisan Bilonyo. Taga Purok Mahili, Ugyon, Barangay 35, Bacolod City. Tagi sa mandamiento de arresto. Warrant of arrest. Ang warrant of arrest maka-aksyon gin-issue October 29 lang 2020. Dasig lang nga ho. Ang iban nga mga warrant of arrest maka-aksyon kakalabutan niya tag isa kadekada. Tagpila ka tuig. Tiyari October 29 gin-issue pagka December 8 dakpan ang suspetado. Round check ang detalye sa balita na aksyon. Roger Goteb dara sa mga surad sang Cadiz. No? Nagkanto kay na si Agriculture Secretary William Dar sa may barangay Karuhaan. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Sa report aksyon, Roger, mayong gabi, please come in. Yes, Action Marlon, may gabi sa mga action. Yes, positive in Action Marlon, pero wala kita maka-cover kaya medyo may ginasikaso kita kaman na patayang ako na plus lang, may ginassess kita ng mga magay. Anyway, kaya na natin kayo rin ang pag-turnover wala sa Department of Agriculture, sining duwa ka mga tay-tay ni Dalayapan Bridge. Kaga ang Sicaba Bridge nga sa diin na Marlon na may niyang katuyuan ni Secretary Department of Agriculture Secretary William Dar kaina sa pagkari daw helicopter man to ang chopper man to kasyan to sa nga magabot no si Secretary William Dar dire sa siyudad sa Cadiz sa ila daw naga Pinoy siya paligay ang nagabot kuno ang Secretary sang Dar. Department of Agriculture Reform. Siling ko gede. Gakasalaan to lang family name ni William Dar mo. Ganay, oo. Sira, Dar gitu ya. Dir ang nagabot. Ko di. Ang nagabot di, Department of Agriculture Secretary. Ang iyang alam si William Dar. Mga nagabot. So kay nagin sugalaw man siya kag-araman na presensya ni Mayor sa Bantarmaling Escalante may katanan ni Action Marlon na. Sa pila na ton ka mga balita sa police report may ginakop din sa kababaye ni kaso anti-fencing law so 72,000 gali ang piyasa si Kadakogli. Kadakogli na? Ay nga, anti-fencing law na. May background ka nga kinawatan, kaging bakal mo na kinawatan na.
Tayo mo na yung mga bulubot na si Marlon, gin the copy, and the Police Executive Master Sergeant Malbert Veloso, upon ang kapulisan sa warrant sa Police Section, sinalam nila sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito. Ang isa ka babaeng ginaristar, gikilala kay Sarah Bermudez Doga. Siya 25 anyos sa edad, kag residente ini sa St. Andrew sa Barangay Daga, Ciudad de Cadiz. By virtue of arrest warrant, na may criminal case number 2017308 for violation of anti-pinching law. Ini ang Presidential Decree number 1612. Ang among warrant of arrest kini-issue ini ni Honorable Judge Lintulin Kim. Ang nagkaroon ng persona si Marlon ang yan sa police station. Actually, ang kaso ni siya is November 27, 2020. So, Action, Jer, pwede ka makaidog-idog kay daw dula-dula imo signal. Gani man. Oo, medyo. Abante, basta madala pa malasa sa ulo abante be. Abante na sana, nan. Kung di madala sa abante, atras naman Atras sa abante, no? Para na, okay na. So, ako na si Marlon, hindi siya karoon ang yara naman sa kustodiya sa Cadiz City PNP Custodial Facility. Sa ilog libre sa biyak pagidor, lagi diya ang damo na Maximo Lola ang naka-recover sa bahin sa mondering COVID-19 update na to. 29 si Marlon ang mga naka-recover sa buong nga adlaw. So, ang mondering sa buong active nga kaso, ara na lang sa 22. Kay Mante naka-recover is 29, subong gid nga adlaw. Mayugid kay wala sang nagdugang pero kadako sang nagbuhin. So 22 na lang active nga kaso sa COVID-19 sa siyudad sa Cadiz Action Malon. Amo na tumato nga mga report, balita mga informasyon gikan diri sa Bahia, siyudad sa Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Guti ng report sa Makulod. Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Las 10:48 aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa lawan tayo, sige na report naman ni aksyon Stephen Presquito. Dara sa may Northern Negros, partikular sa may syudad sa San Carlos na tibon nga balita ng aksyon. Kung balita ni aksyon, Stephen. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon Stephen, mayong gabi, please kabin. Yes, Action Marlon, may mga bago nga mga restriction ng aton nga kapulisan diri sa siyudad sa San Carlos. Ilabi na sa sining pagsaulog sa aton nga Christmas o holiday sa New Year. Ilabi ning mga gabaligya sa mga o mamaligya sa sining mga firecrackers kay sulod pa sa kay Police Major Mark Angilhong kung aton hepe sa San Carlos PNP nga may ara na nga mga designated area nga kundiin ang aton nga mga nagmamaligya sa mga firecrackers amoy na ang ila area nga dira sila pwede mamaligya kag sa diin ang mga restrictions sina amo ang bawal gid no hindi pwede ang mga dalagko nga mga klase sa mga palupok ini o fireworks nga sa diin ang mga dalagko just like ini nga aton nga pla-pla o ini mga 5 stars o mga bawang mga amoy na sila no nga mga dlagko nga mga klaseng delikado so amoy na ang hindi sila pwede nga makabaligya ini mga
nagabaligya sinino. So far kag ang aton nga mga ang mga designated area diri ini siya nabutang sa may Barangay 3 diri mismo sa may seaside o diri sa may reclamation area nga malayo sila sa mga panimalay. So partner man sa aton nga San Carlos PNP ang Bureau of Fire and Protection diri sa San Carlos nga amo ang magabantay kag maghatag man isa sang permit sa safety naman nga protocol nga hindi kinahanglan mangin delikado kag mangin maayos gid ang pagplastar sa sininga mga vendors sa mga firecrackers. So amo ina karon ang isa sa pahibalo ni Police Major Markel ang Ilonggo nga diri sa San Carlos kay hindi gid bawal ang mga kabataan maggamit sa sini mga firecrackers kag kinahanglan ang mga ginikanan o ang mga dalagko lamang gid ang pwede nga amo maggamit sini nga labi na sa pagsaulog nato sa sining holiday. So amo ina action Marlon karon ang isa sa ginabantayan sa aton kapulisan ini nga nagabaligya sa sining mga firecrackers. Kag so far ang aton nga San Carlos karon continue sang aton nga mga pag contact trace sa aton COVID-19 no kay halos makita naton day to day mayara nga mga lugar kag mga panimalay nga ginabisitahan sa aton nga City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRMO sa pag hatag sang mga nagkaigo nga mga tips no sa mga panimalay labi na kung ini sila mag-positive o hindi sila gina-home quarantine. So, continuous na ang ilang pagbisita action na Marlon. So, sa karon no, amoy na ang sitwasyon dito sa siyudad sa San Carlos. Nag-report una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Frasquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Team Report! Salamat sa report ni Aksyon Stephen Presquito gikan sa may San Carlos City. Kay Daisy Kasipli monitor sa ato sa nga live stream Jod galis sa Maka Willie Kelly Jelly Watch ko live diri sa USA. Advance Merry Christmas dira sa aton on-site sa nga pandemic. Greet ko lang all Salvadorians kag Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral. Stay safe everyone. Kelly Jelly. Si Lilia Taton, monitor lang kami ni Gardenville. Stay safe lang, kamutaran-taran. Salamat, kid. Balikan tara ka to sa Riga Patrol. Detalye sang natipon nila sa Riga Balita sa oras ng alas 10:42. Aran ang patrol, balik ang report ni Aksyon John Diaz. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon John, sa balik ang report, please come in. Nagamabilin sa Gihapon Action Mars sa custodial facility sa Police Station number 6 ang anong tanan ka mga persona nga idadakpan nga nagampang sang bugoy sa Rojas Avenue, Porok, Malinong, Barangay 40, Sulat, San Bacolod kahapon. Ang mga nagkaladakpan na Musanday Henry Guara, 46 anyos, Hido Hainga, 46 ang edad, Larry Fernandez, 28 anyos, tanan residente sa Barangay 39, ini si Jimmy Gonzalez, 43 ang edad, sa Barangay Singkang Airport, Manuel Palacios, 63 anyos, kag si Bonnie Avier, 46 ang edad, na pareho residente sa Barangay Vista Alegre, Surat, sa Bacolod. Na-recover rin sila posisyon kag control ang 23 ka mga seashells, ang 243 pesos nga kwarta sa naglain-lain nga mga denominasyon. Matapos sila maaktuhan nga nagapatigayon sang illegal gambling o kunabi pagpanahor maning bugoy sa area na mismo sa Barangay 40. Ini silang anom ang pasakaan sang kaso nga paglapas sa layi nga nagadumili sa pag-engage sa patigayon abi sang illegal gambling operation sa idalom sa PD 1602 Action Marlon. Kagkaroon sa Gihapon preso sa custodial facility sa Police Station number 6. Samtang kaina giningagaw nila pasaka ang kaso diri
diri sa isa ka 59 anyos nga lalaki nga nadakpan sa bypass operation sa Station 1. Gina-check pa naton ang pinakaluy nga status ning persona matapos nga siya nadakpan nga kaina gilamang sang kaagahon ako sa karado kagabi sa area sang King Fisher B, Barangay 16, Siyudad sang Bacolod. Ining si Romulo Dipon nga residente mismo sa Barangay 16 ang nakuwaan action march ang anom ka mga hitsel transparent plastic sachet sa gina-suspectuan Cebu, isa ka improvised tutor, disposable lighter, isa ka plastic straw, mga plastic sachet, isa ka kahita, kag 500 pesos na kwarta. Kung sumahon, kag kung ang kabugaton, sila yung mga sachet nga na-recover sa iyang illegal nga droga, na nga nabot ini isa kag 1.50 grams nga may estimated market value nga nagadangat sa 15,000 pesos action Marlon. Ato balangin mo no mo kay nang ining si Cristian Bilonio, 19 years old action ang iya mga kaso is destructive arson. Taga area na siya sa Purok Melugyon, Barangay 35, wala ni siya sang bail o kung wala piyansa ang kasong destructive arson action Mar. Actually, ang kapapanaog sining warrant of arrest amo si Honorable Judge Ana Celeste Bernada, ang presiding judge sa Regional Trial Court Branch 44 kag sakto na napet sa ini Oktubre 29 tuig 2020 action Mar. Wala sang piyansa ang ining destructive arson rason kung si Bilonio ang nagapabilin preso sa custodial facility sa police station number 1. Sa ato na kaaksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian aton sa gihapon ginakabalakan, mamakuron ang resistensya magtumal sa matagad lang ataran sa Santo Diaz. Una sa batang sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Las 10:56 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa saringabahin, temporaryo naman nga magabiya ang ini nga palatuntunan. Kabay pa nga mangin matawhay lang ang kagabihon tub-tub karon sa kagahon. Kag sa masunod pa nga adlaw kag palaabuton. Action Night Patrol nanging kaupo nato sa mga Action Unit Reporter sa ato sa nga News Center Action and Defensor. Sa bahin sang Northern Negros, Action Stephen, Action Roger, Action Jan kag Action Nixon sa bahin sang patrol. Dari sa ato sa nga Technical Control, Action Elmar Madera with Action Elway Dutilios. Ako naman, Action Marlon Henaway. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Good night, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio!